sa pag-alagad sang pumuluyong Pilipino, San Negros. Sakto sang mga balita. May mga kandidato na nag-back out at may nagbulos sa last days of substitution sa COMELEC. Pamunos ng Army sa Negros, wala pa may nabatong ng mando sa pagporma sa death squad kontra NPA. Pagkawat sa bag sa isang kapasayro ka babae na nagasakay sa jeep, lakop sa CCTV. Gwardya, aksidente nga nakapalupok sa iyang apusil. Kag saksihan, ano na rin sari ang mga produkto na ginsalita sa Negros Island Organic Farmers Festival. Live, gikan sa ABS-CBN News Center, Bacolod, ini ang inyo, TV Patrol Negros. May hapon mga kapamilya, ako si Barbara Mijares, kagyari na nagapanguna ng mga balita sa TV Patrol Negros. Sa Negros Occidental, magapapili kung tani nga board members sa 5th District ang nag-withdraw sa iyang kandidatura. Nagtalo sa iyang iyaman lang himata. Samtang sa Bacolod, wala naman sa may natabo nga substitution sunod sa COMELEC. May report si Nico Delphine. Sa last days ang filing for substitution sa mga kandidato sa Commission on Elections, nag-file sa Certificate of Candidacy, kag Certificate of Nomination and Acceptance ang dentista nga si Rita Gatoslaw para sa pagka-board members ang 5th District sa Negros Occidental. Sa idalom sa United Negros Alliance, siyang nagtalo sa hinablos ng si Nathaniel Gatoslaw de Vinegracia nga nag-withdraw sa iya candidacy. Magluwas si Gatoslaw, una na nga nag-withdraw damlag pa si Raul Baterna nga nag-file sa Certificate of Candidacy para sa vice gubernatorial race. With this withdrawal, we have to send this immediately to the department to email sa ila website, sa ila email at in the same time, we also send it to LBC. Today also or tomorrow. Suno kay Suarez rang pamag-withdraw sang COC ang mga nagkandidato para sa midterm election sa bulan sang Mayo o galing hindi na pwedeng substitution. Magluwas lang kung may magtaliwan niya kandidato. Ang mga withdrawal niya based on death or disqualification, even on the midday of the election, pwede masubstitute. But sa condition should be followed. One is that we should have the same surname of the person na napatay, na disqualify, and develop the same political purpose. Sa Bacolod, wala sang may nag-file sang withdrawal o substitution sa talatapan sang COMELEC. Sa Disyembre 7, kutob ang corrections para sa data sa mga nag-file sang COC. Madasonadri ang printing sa mga ngalan sa mga kandidato sa mga balota. Nico Delphine, ABS-CBN News. Tatlo ka labor groups ang nagakumporme nga may feudalismo sa pagpanag-iya sa kadutaan sa Negros. Gani dapat maging sincero si Presidente Rodrigo Duterte sa plano nga ipatuman niya ang land reform kay base tubtub man lang ini sa plano kag magkambyo naman ang iyang pensar. Ini ang ginpahayag sa mga leader sa General Alliance of Workers Association kilusang magbubukid ng Pilipinas kag kilusang Mayo 1. May report si Mitch Lipa. Natala na nga magapatigayon sang dialogue ang grupo sang NFSW kag KMU sa bago nga Provincial Agrarian Reform Officer for the Negros North. Ilang balan ang inupanagdag pangaduta sa norte sang Negros sa dalom sang dalagko nga land holdings. Suno sa mga leader sa mga grupo sang mangungma, madugay na ang ilang pagbitbit sang placards nga dulao ng feudalismo. Bangod bisan matuod, may programa sang land reform pero hindi man tanan nakaambit. Bangod kalabanan sa mga trabahador sa kampo na hadlok man sa ilang amo. Gani ila na lang ginpaaryenduhan o kung ginbaligya liwat ang duta nga ginhatag na sa ila sang gobyerno.
kayambal niya, ipangatag yan lang no ang kadutaan diri sa Inigros, pinaagi sa lang reform kuna, ipadayon ang iyang federalismo nga ambisyon, ipinaagi sa buhat iyang sa Boracay, hindi iyang Boracay, parehas isla sa Negros, diri ano, ginari ano diya sa mga asyendero, nga dapat ipinaagi diya sa matutuod nga land reform para makaangkon kag ang atong mga ngumas, ang agraryong reforma agraryong matutuod. Tub-tub subong, nabalaan naman natin nga ang mga statement ni Duterte, subong amo niya ang yung gihambal pagkabuas lain naman. Ang suno naman sa paro, hindi man gyapon nila mapapadayon kung hindi siya magpakanaog sang executive order nga para maghatag sang unto no sa pagproseso nila sang dota para sa mga mangunguma. Sa bahin naman sang General Alliance of Workers Association o kung gawa nga si Winnie Sancho, nagapanalaytay na ang feudalismo nga mabudlay madula sa mga manggaran sa Negros. Pero sa ilang monitoring sa grupo sa mga planters, madamo na sa ila ang nakabuyback sa mga kadutaan nga sa tukid managtag sa gobyerno sa ilang mga trabahador. Oo mo nang dapat natin ni Trace, whether really nagkatukid sa ilang duta. Basi front lang na bala nga natag silang duta, batak tuli na buyback na sang tagiya, no? Natalan ang magahiwat sang rally buhas nga adlaw nga Bonifacio Day ang tatlo ka grupo. Iladalo ng isyu sang feudalismo tag ang duga nga puwersa sang militar sa Negros. Mitch Lipa, ABS-CBN News. Katapos ang National Federation of Sugar Workers o NFSW nagapati nga ginainto lamang sila sa presidente sa tuyo sini nga matun-an ang pagpaidalom sa isla sang Negros sa land reform. Pero pila man ka mga mangunguma ang nagalaom nga ini ang mapatuman agud madamo sa mga kasubong nila ang mabuligan. May report si Nico Delfin. Lunsay mga agrarian reform beneficiaries sa Daylani de la Cruz kag Marcelina Flores ang Banwa sang Isabela nga karon nagpasakop sa tuigan nga organic festival sa provincial capital. Suno sa ila, dako ang nabulig sang agrarian reform program sa ilang pagpangabuhi sa nabukid nga bayan sang barangay Mansablay. Masobra man sa tunga sa hektarya ang na-award sa ilang aduta. Ang mga para sa ila, nagakaangay nga mapadayon ang land reform kung inigid man ang luyag sang presidente. Oh, dako gid man siya ang nabulig. Basta mayo ka lang. Hindi na palagahan mo gid ang iyang patubas. Kay ang patubas nung nabakal man naman nga rin do, sang may maparin do, di dagakad to. Muna nga nagdugang-dugang na nahimu na nasubo nga kaitarya na naman. Sobra na duwa kaitarya lang. Sa kampo lang kami yan nagdako sa muna. Subo niya, tiyan mo namin nakuha kami, amo nang daw ginanahan ang pangabuya. Ginpahayag ni Presidente Rodrigo Duterte nga iya ginatun-an nga ibutang ang Negros sa land reform matapos ang natabo nga Sagay 9 massacre sa barangay Bulanon, siyudad sang Sagay sang Oktubre 20. Nagapating Presidente nga ang reforma agraryo ang solusyon sa feudalism sa Negros. Pero nagalibog naman ang ulo sang pamuno sa National Federation of Sugar Workers angot sa nangin pahayag sang presidente matapos naging papanaog man sini ang Memorandum Order Number 32 mga katapos ang NFSW mga biktima sang massacre. Nagapaminsar kami kung seryoso siya sa iyang statement nga ipaidalom niya ang Negros sa land reform kay dire ang batog-batog sang feudalismo sa Negros, no? Kung sa din sa piyak sang 30 years nga implementation sang land reform sa gihapon ang problema sang malapad nga mangunguma kag mamumugon sa kampo duta kawad unsang duta. So amo na nga kung seryoso siya sa paghambal na sa iyang statement sa pagpaidalom sang land reform, hindi yan na lang di pagpadala ang iyang tropa sa paagi sa memorandum number 32, no? Padugang niya integration sa mga pulis kag sa army. Seryoso man o kung hindi ang presidente, nagalaom naman ang mga kasubong Nanday de la Cruz kag Flores nga mapadayon kuntani ang pagpalabot sang gobyerno sang support kag technical services, kasubong man ang pagpatukod sang dugang ang mga farm to market roads agod mabuligan pang kasubong nila nga mga agrarian reform beneficiaries. Nico Delfin, ABS-CBN News. 303rd Infantry Brigade sang Philippine Army ang wala pa makabaton sang mando sa nangin pahayag ni Presidente Rodrigo Duterte nga magaporma siya sang death squad para magpamatay sa Special Partisan Unit sa New People's Army. Suno kay 303rd Brigade Commander Colonel Benedict Arevalo, iya nga nabatian ang among pahayag sa presidente pero wala pa sang mando gikan sa higher headquarters sang Army may angot sa pagtukod sang death squad. Pero iya
ginaabi-abi kung anuman ang nanginbasehan sa presidente kay sa mga mataas nga opisyal sa militar sa pagpanumdum sa kasubong nga plano para tapnaon ang paro sa NPA. Ginapasalig ni Arevalo ang publiko nga magasunod sa gihapon sila sa rules of engagement samtang nagapadayon ang ila pagpukan sa rebelde nga grupo para wala sa inosente nga kabuhi nga mahalitan. Let me assure the people of Negros that there's nothing to worry about. Kasi kami naman eh, lagi naman kami sumusunod sa rules of engagement. Sumusunod kami sa batas at kung anumang mission yung ibibigay sa amin, we'll always be guided by the rules of engagement. Sa mga police report, PNP ang nagapahanumdum sa mga pasahero sa jeep nga halungan ang ilang ginabitbit nga bag. Kagaano man nga mga pagkabutang bangod hindi man mapaktan kung sanday sino ang inyong mga kaupod nga pasahero sa jeep. Aktual nga pagpangawat sa paggawat sang bag sa isa ka estudyante nga pasahero sa jeep ang nakuwaan sang CCTV video. May report si Martigo. Makitaan sa ini nga CCTV video ang mga pasahero sa sulod sang isa ka di pasahero nga jeep nga nagabiyahe Homeside Central Market. Ang ini nga insidente ang nakuha samtang nagalabay sila sa Maydalan, Burgos, mga alas 9 sang gabi isang Martes. Pagpundo sang jeep, gilayon nga nagpanaog ang isa ka lalaki dala subnit sang bag sang isa ka babayi nga pasahero nga si Roslyn Calalas. Ginlagas ang pasahero ang snatcher pero wala niya na malabot bangod may kaupod ini nga nagahulat sa pihak nga dalan nga nagasakay sa motorsiklo. Pagka-plaster niya, nagabang lang siya ng possible target, sabay snatch baba. Then immediately sabakay daw ko noon ng motor. Then nag-fled towards yung binaybay ng GB Street going gano. Nagaunod ang bags ang biktima sang 1,000 pesos, mga ID, ATM card, kag iban pa nga mga pagkabutang. Nagapaandam ang PNP sa mga pasahero sa jeep nga halungan ang ginabitbit nga bag kag likawan ang paggamit sang cellphone samtang nagasakay kay hindi mapaktan kung ano nga mga persona ang imo kaupod sa jeep. Mag-ulo aligmat man dapat sa mga kaupod nga pasahero. So ang advice namin sa kanila, always be attentive sa area, sa ano nila, sa katabi nila, sa paligid nila. Kasi once na may makita silang vulnerability sa, ano, for example, katulad ng magumagamit ng cellphone in public. Ginalantaw sa karon sang PNP ang mga CCTV video sa mga establisimento komersyal nga ginlabyan sang duha ka mga suspetsado sa ilang pagpalagyo. Ginpalantaw man sang pulis ang biktima sa ila Rogues Gallery pero wala siya sang may natudlo nga persona. Martigo, ABS-CBN News. Isa ka ginakabig newly identified drug personality ang lakpan sang pulis sa Dumaguete City sa Negros Oriental sang Martes ang gabi. Sunod sa Dumaguete PNP, nagabaligya sa kilid sang dalan sa Zone 3 sa Barangay Luok ang 56-anyos na suspect sang ginpatigayon ang bypass operation. Nakuha siyang duha ka mga sachet sa ginapatian Shabu nga ginabulubanta nagabalor sa 518,000 pesos. Ginpahayag sang PNP nga masami nagatiner sa mga dalan ng suspect para magbaligya sa ilegal nga droga, pinaagi siya nga mga runners. Sa siyudad sang Bacolod, isa ka gwardiya sang isa ka subdivision ang gindakop sang aksidente palupok ang iyang 9mm pistol nga service firearm. Detained karon sa Police Station 7 ang 28-anyos nga gwardiya matapos hindi hungod nga iyan na palupok ang service firearm nga nagresulta sang pagkasamad sang duha ka mga persona. Natabo ang insidente pasado las 8 sang gabi sa DC2 sa Regent Pearl sa Barangay Alihis. Sunod sa hepe sang Police Station 7 nga si Chief Inspector Ramel Sarona, wala maglaw mang 28-anyos nga gwardiya nga maglupok ang iya armas sang iya ini aksidente nga napitik. Tungod sa niya sa iya, nahukas naman niya ang magazine. Lunsay paa ang igo nanday Jorlan Sancho kag Joel Octavio nga nasalabat sang maglabay sa among lugar.
padayon sila karon nga ginabulong sa ospital. Suno kay Sarona, isa man lang kalupok kag isa lang kabalang nagigo sa duha ka mga biktima. Ginausisa pa sa karon ang mga dokumento sang armas agud tumapasaka nang nagakaigo nga kaso. Na pitik daw niya ang ano kay na outbalance siya ang armas. Then pagpitik may labay itong duha ka bilog nasa labat na igo sa paa. Amo to pa igo sa paa kay ga ricochet ang bala mo. Kabalik pa gitas may guard house, why na lang why na iba na igo. Sa siyudad sang Victoria, ginabulubanta 50,000 pesos nga balor sang ilegal nga droga ang nabawi sa Baybas operation. Suspitsado ang yara sa top 5 sa drugs watch list ng PNP. Kaga ginakabigman nga high value target. Ang detalye sa report ni Mark Salanga. Isa ka dako ang sachet, kagapat ka sachet nga may shabu residue ang narecover sa anay drug surrenderer nga pumuloy sa zone 5, barangay 6 sa mga syudad. Sunod sa hepe sa Victoria's PNP Police Chief Inspector Eduardo Corpus, magluwas sa droga na kuha man sa suspect ang isa ka weighing scale. Ginpatigay ng bypass operation sa ginakabig high value target pasado las 8 sang Miyerkules sang gabi. Yung sa legal partner niya, baka kailang ito na ng violation ng PD 1829 or obstruction of justice kasi nangano namin tinungbog niya pa yung mga polis natin yung poster mayor natin na polis. Paglapas ng Section 5, Selling of Illegal Drugs, Section 11, kag Section 12, Possession of Drug Paraphernalia, ang natara na ipasaka sa Victoria's PNP sa nadakpan. Mark Salanga, ABS-CBN News. Proposal sang Dangerous Drugs Board nga one strike policy sa drug free policy sang tagsa ka mga lokal nga pangulohan ang nagbaton sang suporta. Kun si Vice Governor Eugenio Lacson kahapon nagsiling nga pabor siya sa pagpatuman sang one strike policy sa mga opisyal kag empleyado sang gobyerno nga mapamatud-an positibo sa illegal nga droga, ang presidente naman sang Progressive Alliance of Capital Employees nagaugyon man sa ginaduso sang Dangerous Drugs Board. Suno kay Venchito Magalona sang PACE, dapat gid man ang mga government employees maayong nga ehemplo kag nagasunod sa lei. Sa idalom sang one strike policy, kakas gilyon sa serbisyo ang opisyal o kon empleyado nga magpositibo sa drug test. I think there's no problem with that, no? Because from the very beginning, when the President Duterte took office, he has made it his priority, no? The fight against illegal drugs. And for an official to commit a violation, then I think we cannot blame anybody but that official. At least magwa na deterrence ng empleyado sa gobyerno magalikaw sa paggamit sa droga. Mayo inang oppose a proportion sang Dangerous Drugs Board na kinanunahon ang mga empleyado sa gobyerno na drug free. Mga mangunguma nga nagapananom sang organic mushroom sa kunuhong ang nag-expand na karon sa ilang negosyo. Magluwas sa fresh oyster kag milky white mushrooms, tukibon ang mga manamit kag healthy nga pagkaon himo sa uhong. Sa report ni Yasmin Pascual Domingo. Suki isang iningang kiosko sa Organic Farmers Festival si Suzette Chan. Iagintilawa ng bago nga produkto sa United Mushroom Producers and Processors Association of Negros Ukon Umpang, ang mushroom siomay. Ang subak, ukong, ubod, kagjutay nga carrots. Sampat sa mushroom chili sauce. Wala niya man gimpalampuas ang sushi nga himo man sa uhong. Manana, oy, mushroom na gina. Mushroom pa. Nakatilawa na din sa mga tapa nga mushroom. Oh, wala mo na gani sa balay. Ma'am? Basta natural ay nga kwan niya. Alin na iya sa ano gina ya bla. Sa duta. Amo gina yan kwan niya, organic gina. Madamo pa sa mga produkto ang mga mangunguma sa idalom sang umpan. Mabakal man ang ila chicharon na cheese, barbecue kag sour cream flavors. May pickles man. Papa, tosino, achara, pickle express, kag chili baguong. Suno kay Mel Jocades, Hunyo, sangin paidalom sila sang Office of the Provincial Agriculturist sa training. Kung paano magbuhi, kag mag-process ang uong sa ila mismo ugsaran.
Karon, sila nagaprodukto na sang oyster kag milky white mushrooms. Ay, hindi siya kayo ang iban kung mushroom doon din sa magkao, no? Yes, ma'am. So, damo na ta nahimo ng mga produkto. Lower sa sang cholesterol, uric acid, gapanubo siya. May content siya, ma'am, na vitamin D. Bigyan sila ng mother's phone para magamit nila sa polybag para maka-generate sila ng mushrooms. So, they're on their own now? Oh, they're on their own, ha? Para makatayo sila ng sariling livelihood sa kanilang protein. Mataas ang vegetative protein niya. Kaya sa mga vegetarian, mas beneficial ito. Makita man sa ilang kiosko ang mga samples sang binhi, inakip na ang proseso sang pagpatubo sang uhong. Fruiting bags ang tawag dire, polypropylene bag nga ginsudlan sa sinapiwan sang coco lumber, ginbutangan sang molasses kag upa. Pagkatapos sina iga-pasteurize sa sulod sang 5 ka oras kag antes na tamnan sang binhi. Magahulat na lang ang mga manguma sang 30 to 45 días para magtubo na kag magwa ang uhong kasubong sini. Ginapalapnag sang probinsya ang teknolohiya para mas madamo nga mga mangunguma ang makatuon kag makabulig sa pagpadamo pagid sang mushroom farms. Wala labot nagahatag sang palangawian sa mga mangunguma naga-promote man sang healthy diet ang pagkaon sang uhong kag paghimo sini nga replacement sa naanda na nga karne sang baboy, baka kag manok. Yasmin Pascual Dormido, ABS-CBN News. Wala sa malain nga panahon nga nagaporma sa GWAS ang Philippine Area of Responsibility. Nagapabilin nga manayanaya ang panahon base sa monitoring sang pag-asa. Sulukaisaga ni Republika sa Provincial Disaster Management Program Division, yara ang posibilidad sa pagtupa sa malaka nga ulan kung kisa sa pila ka bahin sang probinsya. Dugang pa ni Republika, tungod pasulod na sa Disyembre, mas malawig na ang gabi sang saaga, kag amat-amat nga nagabugnaw kung kaagahon. This is summer, autumnal equinox, June equinox, ano na, September, mas laban-laban ang gabi sa broad daylight. Pero in winter solstice, approaching mga December 21, 22 to 23, mabuknaw na siya. Medyo lawig-lawig pagid ang gabi sina. Oposisyon sa Konseho sang Bacolod ang nagareklamo nga gindali-dali sang administration na councilors ang pagpasar sang 1.7 billion pesos na loan sang Bacolod nga wala mahatagan sabat ang pila ka mga pamangkot. Alkalde sa syudad nagapati nga ang tanan nag-agi sa eksakto nga proseso kag nagpatag kung nga kinahanglanon mag-loan. May report si Mitch Lipa. Dismayado si Konsehal Jun Gambawa sa natabo sa Konseho sang Lunes sang hapon nga ginpadali-dali pasar ang ordinansa nga nagapahanugot sa alkalde nga ipadayon ang 1.7 billion loan. Pero wala siya sa may mahimo, kaisa lang siya nga nagapamangkot sang detalye kung paano gastuhon ang loan. Sa Luay Gambawa, sang aga sang Lunes, ginpatigayon ng public hearing. Ginhimuan dayon sang utos sang report kagpagkahapon ginpasar dayon sang majority administration councilors sa regular session. According to them, I have forfeited my right already just simply because nga nagtuan ako ya, I did not fail the public hearing. That could have been, according to them, the opportunity time for me to answer the question, to raise my questions at the public hearing. No. On the contrary, hindi na yamu yung aton rules. Suno kay Mayor Evelio Belunardia, nag-agi sa eksakto nga proseso ang loan o galing madamo ang nagkakomporme kaysa mga nagapamalabag. Amukon nga, madasig ini nga naduso. Nagkuha sang ideya ang alkalde nga mag-loan gikan mismo sa Department of Finance. Nga agod mapadayon ang dalagong infra projects, dapat gidman maghulam sang kwarta ang isa ka LGU. Ang 1.7 billion gastuhon sa mapatukod sang Coliseum, Arena kag Museum sa Bacolod. Gamiton man ang pondo sa development sang relocation site kag mga barangay road projects. These are projects which will have an impact on our day-to-day lives in Bacolod. So, if the purpose is to serve the people,
eventually because of these loans, then why do we have to wait? Matapos ang approval sa SP, magkasunod sa kontrata ang syudad kag ang bangko, kag sundan sang mga biddings, kag awarding. Nga para naman sa oposisyon, ginhingagaw agud idibabtan sang election banning period. Mitch Lipa, ABS-CBN News. Isa ka forum ang ginpatigayon sa talatapan ni Senator Riza Ontiveros nga nagahinyo sa suhestyon sang publiko bahin sa hagna nga ang drug rehabilitation ang igasulod nga programa sa idalom sang Department of Health. Nagabalik sa report si Mitch Lipa. Ang nagkalain-lain nga sektor sa Bacolod ang nagpakigbahin sa isa ka forum nga ginsakdag sang opisina ni Senator Riza Ontiveros. Ilagin hambalan ang Senate Bill 1313 nga naghatag sang separado nga programa para sa drug rehabilitation. Sunod sa kay Attorney Christine Mendoza, gikan sa opisina ni Senator Ontiveros. Ginalantaw sang senador ang programa nga dapat ang pag-rehab sa madamo nga mga drug dependents kag drug surrenderer ang ipaidalom sa pagdumala sang Department of Health. Ang nagkatabo abi subong, ang drug rehab program ang ginauyatan pa sang Dangerous Drugs Board. But yung drug use and drug abuse, our stand is that it's a public health issue. What we are saying is that it's a health problem. We shouldn't be treating them as criminals. We shouldn't be treating them as somebody who was control over the substance. Kaya nga sila, they have a drug abuse problem because they can't have that. It's the same thing as any other disease or same other illness. Sa bahin sang pribado nga grupo, bangod sa sugdan ng programa kontra illegal nga droga, dapat ang mga line agencies ang magbalay man sang suporta sa kampanya sang gobyerno. Kung ano bala ang kakalatabo, subong, no? Particularly on drug issues, para makadihon sang eksakto o kung appropriate nga mga polisiya parte sa drug. Nakatapos na sang forum ang opisina ni Senator Ontiveros sa mga dalagong probinsya. Kag ila na tipon ang pila ka impormasyon nga ginalantaw makabulig sa pagbalay sang hagna nga igaduso sa marason nga tuig. Mitch Lipa, ABS-CBN News. Bisan pa nahang panila nga taklaro ng ginahandom nga paghatag sang probinsya sang collective negotiation agreement bonus sa mga empleyado sang Kapitolyo Probinsyal, wala gihapon nagakadulaan sang paglaom ang Progressive Alliance of Capital Employees. Sino kay Vice President Venchito Magalona, naintindihan nila nga kung basehan ang utilization sa probinsya sang pondo para sa pagpatuman sa mga programa kag proyekto, imposible nga malabot ang requirement sa Department of Budget and Management. Damlag pa ginhambal ni Provincial Budget Officer Percival Salado nga wala malapot sa probinsya ang 70% nga cap nga ginset sa DBM. Damlag pa sa bahin sang paggamit sang pondo as of September 30. Kag tungod na underutilized ang pondo sang probinsya, hindi sarang mahatag ang CNA bonus. Pero sunod man sa iya, basi pa lang magkapangita pa sa iban nga paagi ang probinsya para may mabaton man ang mga empleyado sa Disyembre. Gindala sa Negros Forest Ecological Foundation Incorporated Breeding Center ang isa kasay isang murugmon matapos makitaan ini sa isa kamanukan na may pilas ang mata kag bali ang pakpak. May panawagan naman ang foundation sa publiko bahin sa pag-turnover sa ila sa mga pispis nga makitaan sa palibot. Yaring report ni Martigo. May pilas ang isa ka mata, kagbali ang pakpak sang ining chocolate bubok nga isa kasahi sang murugmon sang gindala sa breeding center sang Negros Forest Ecological Foundation sang isa ka bird photographer nga si Asher Pineda. Iya ininakitaan sa isa ka manukan sa barangay Handumanan nga nagaupod sa mga manok sa pagkaon. Amo ko nga iya ginrescue kag ginbulong ang mga pilas sa lawas. Kasi gabi na to, so kinanglan nga maparelax anay, buwas na niya i-turnover kay sarado naman ang Negros Forest. So, ang ginsabi ko kay kabaluman siya magama, mag-obra sang splint, inko pwede ginobrahan sang splint kay may bali sa wings para hindi masigigiyo. Masami nga ginadala sa breeding center sang Infefi ang mga ginarescue nga kasapatan sang pumuluyo, kasubong na lang sang ining mga grass owl. Pero suno sa tagdumalahan sang breeding center, hindi tanan nga mga kasapatan nga makitaan sa palibot kinahanglan.
kinahanglan nga i-rescue, kundi kinahanglan na nga pabayan bangod nagapangita ini sang ila pagkaon. So pag may nakita ka na ganun, the owl already knows how to live in a place like this, so bayaan lang na sila. Kay kung labdan mo siya, lalo na pag may anak or may chick, pangginkuha natin siya sa lugar na diin man siya nagpuyo. Ang mga ginadalang kasapatan sa breeding center ang kinahanglan sang pagkatipan, tubtob nga sarang na ini nga mabuhi liwat kun buyan sa lasang. Martigo, ABS-CBN News. 26 days to go, Pascua na. Kagamuyato ang TV Patrol Negros. Ako si Barbara Mijares. Salamat, kagmayong gabi, kapamilya.